portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Huwebes, pizza size na bulan sang Enero tuig 2022. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Pila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nagperma kasugtanan angot sa Maritime Scholarship Program. Bakulod balik sa double digit sa bag-o nga kaso sang COVID-19. Administrative nga kaso ni Patrolman Pangaliban ginatugyan sa Bacolod, PNP sa IAS. Dalapugan sa isa kabalay na sunog, kapin 150,000 ang kahalitan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapila si Presidente Rodrigo Duterte sa pamunuan sang simbahan Katolika nga ipauntat anay ang mga religious nga aktibidades. Ini bangod sa hinali nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, ilabi na sa Metro Manila nga sa karon napaidalom sa Alert Level 3. Sa Talk to the People sang Presidente, din pahayag sini nga kung mahimo kansilahon anay ang tanan nga pisikal nga pagtililipon pati na ang prosesyon kag pagpatigayon sang misa. Suno sa Presidente, milyones nga dibuto ang nagasimba rason nga hindi dapat manginhalog kag manginpabaya ang simbahan Katolika para maglapta ang kagaw. Nagalaom ang Presidente nga mahangpan siya sang simbahan Katolika sa iya ginahingo. Amo ni subong ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Pati ang prosesyon sang itom nga Nazareno kansilado. Alert Level 3. Mahimo nga ipapanaog sa bilog nga pungsod Pilipinas sa palaabuton nga mga inadlaw. Kuntani daw maayo na no? Kampyon no kuntani ang aton sinikahimtangan, nakabawi na ang aton mga negosyante. Gulpi naman na umabot naman ang bag-o nga variant sang kagaw. Hindi giman siya masyado gid kalala, mild apang porte kamakalaton. So panahon na ng aton mga kauturan magpabakuna na. Pabakuna kita ang magpabooster na, amo lang ini ang panagang naton sa wala untat kag padayon nga paglapta pagbata sang variant sa bilog nga kalibutan. Ang hindi maayos ni kay ang pag-igo ya hindi lang isa ka pungsod, igoon niya ang bilog nga kalibutan perti nga kagaw no gabata nga gabata. So halong may plano ng gobyerno kung hindi ka bakunado hindi ka pwede makagwa. Ini ipapanaog nga mando sa bilog nga pungsod Pilipinas. Dumabalik ta sa uno ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga program. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon
nagapadayon sa live Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Dire kita ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning, matugnaw nga kagahon sa aton sining nga mga kautura. Magatangla kita sa kalangitan, Aksyon, Fred. May manipis gid lamang pag galom sa sining tiniwan, although may pipila ka mga bituon nagapakita, pero kabay pa no magapadayon ang init. Ang pagbutla karon sa nga adlaw kahapon to daw halos nagbawi, Aksyon, Fred, no? Sa kaagahon magalom, pero ang adlaw ya, Aksyon, Fred, kahit paano yan nagpakita gid, no? Si haring adlaw mainit-init man na. Pero ang dalanon karon sa syudad sa Bacolod masyado ka tawhay. Ang nagapanglakaton gid lamang nakitaan sa patrol, hindi ba lang mga call center agents, especially kung magalabay man ikaw along sa dalan sang North Capitol Road. Pero dalan sang Lacson, Aksyon, Fred, kung going ikaw sa southern part, passing through dalan sang Lacson, di ba lang mga call center agents from Ubiquity, raman nagapanglakaton man sa dalan, walang iban ka pangapi kag nagaro istorya. Ang mga tricycles kag iban pa makita naman going man sa tagsa ka mga merkado. Kagina padulungan man, Aksyon, Fred, sang patrol, no? Ang purpose sa public market kag temprano pa man sila sa ila sining pagbaligya sang mga utanon man ta subong, Aksyon, Fred, at least kahit pa paano may idea ang pila naton nga mga kauturan as to sa presyo sang utanon kag panakot. Ang panakot karon, Aksyon, Fred, medyo nagtaas ang iban. Ang kamatis as isya sa 100 pesos kada kilo, while ang aho siya muning medyo nagsaka 120. Ang Bombay nga urig amuni nagsaka man siya, Aksyon, Fred. Ang urig is 200 pesos, no? 200 pesos matag kilo, while ang Bombay man nga puti is gapabilin siya sa 80 pesos ang kada kilo. Ang luya 80 man, while ang batuan medyo nagsaka na siya 70 pesos kada kilo, nagligad to 70 pesos ang gantang. Di ang gantang ya 2.4 kilos. Di subong ya 70 ang kilo. So nagsaka kidya. Ang karos gani utanon karon, Aksyon, Fred, is 100 pesos ang kada kilo. While ang talong nagsaka gid saya, kay ang supply gikan pa sa Iloilo 170 pesos ang kada kilo. While ang amargoso gihapon, Aksyon, Fred, nagsaka man 190 pesos ang kada kilo. Kay ang supply ta o gikan man sa area sang Iloilo, jutay lang ang supply gikan sa Oriental, especially ang gihulungan subong man sang Kanlaon. Bagyo Bins ganit 240 ang kilo, Aksyon, Fred, na islaka, no? While ang pechay ini as isa sa 60, ang patatas as isa 20 pesos kada kilo, ang patola 140 pesos. Nagsaka man ang balatong por piraso, makibot ka, Aksyon, Fred, 3 ka piraso sang balatong sa 20 pesos. While ang okra
tatlo ka piraso man sa 10 ka pisos. Ang kalabasa medyo naglubo, 18 pesos kada kilo. So para aksyon na Fred, amuni ang observation na lakip na diri ang presyo sa merkado sini nga kaagahon. With aksyon na Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaban nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kay Elvira Hilugo, good morning. Kay Milili Oligo, Tamyaw Yamam, Banisa Star, Doc Mat Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montisa. Good morning sa inyo. Kay Milvin Piñapel, ara na siya. Ba, si Banisa Mayo, good afternoon sa ila. Ba, grabe, kangin, may upod. Ngasno. Ba, Mayo, no? Ga, ulan tuya, yilo sa ila sa Minnesota. Ba, bulubog na, tugnaw gani sa amon, di sa inyo pa da. Ayo. Si Elvira Hilogo pa, tamya ko no kay Fred Wilde Gases, kag Divina Gases, ang barangay Bata, Gamonitor, taga Bata, good morning. Kay Ulib Tababa, kay Evelyn ni Pamusino, kay Erne Odas Colidas, good morning. Sa mga shuttle-based nga grupo, kay Munsing Syukon kahapon sa Kapihan, kay Roger Aguirre, ara siya, si Bibitan, si Larry Benitez na tumanto, si Folding Hippies, the Playboy, si Dot, si Boy Bala, si Nilson Distrito, si Bibot Song kahapon dito man, si JC Sindico, kasi Jewel Perido, daw wala makaabot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Unahon taniwa ang report ni Aksyon Arlo, dalapugan sa isa kabalay na sunog, kapin 150,000 ang kahalitan. Upod kita kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Aksyon Fred, mga takna alas 12:35 sing hapon, kahapon nga adlaw, isa ka dalapugan sang isa ka puluyan nga napahamtang sa may hasyenda ang Bulong, Barangay San Fernando, siyudad sang Talisay, ang ginlamon man sang kalayo. Ang tagiya sang nasambit nga puluyan ang ginkilala sa kay Eduardo Florentino I. Jaime, 74 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo sang nahinambitan nga lugar. Base sa report sa mga kapulisan, nga ang kalayo nagikan sa may dalapugan sang nahinambitan nga puluyan nga napabayan ini rason nga nagmakot ini aksyon ere kag nagdako o kon aksyon Fred kag nagdako resulta nga ini sila ang nagtawag sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection agod nga magpalong sang kalayo. Ginabulubanta aksyon Fred nga kapin sa 150,000 pesos ang kahlitan nga gindulot sang kalayo. Suno naman sa report nga ginsumiter ni Fire Officer 3 Abdul Limbaw sang Bureau of Fire Protection, siyudad sang Talisay. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ito sa Luzon, ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang easterlies. Kasarangan, tubtob mabaskog nga hangin gikan aminan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Yung Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Duni na Uba Morning, taga Canalon, Carabalan, from Cavite, kay Marlene Diaz, ang Barangay Suma, good morning, kay E.G. Bilao Morning, kay Toto Magwad, Nining Bunilya, kag Babes Jerd Magwad, kay Lourdes Cabalhin, happen, good morning, sa Antipulo, tugnaw kayo ba, tugnaw, kay Cyril, monitor kami sa Sinda, Salamangka, Barangay San Miguel, La Carlota, kay Bongbong Dagoob, yatamya ko ako nanay, mi sa medalya si Palay, si Linda Dagoob, nga ginahuli dia ang radyo pamati sa Aksyon Radio. Salamat gid kay Milili Uligo, tamyaw kay Stila Yo Barbo, kag Kagawad Timay, kag Bonit Lobaton. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Tiyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ako gali si Andres Polgar, dari sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw magluton, mag-abyan, ganinsindihan ay
Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami diyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03, aber, diri kita. Administrative nga kaso ni Patronman Panganiban ginatugyan sang Bacolod PNP sa Iyas. Pulis Balita. Detalyo po di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report kinga sa Bacolod City Police Office. Ginatugyan ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa PNP Internal Affairs Service ang pag-usisa sang kaso administratibo ni Patronman Jeric Panganiban nga nidestino sa Police Station No. 9. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Martir Action Fred nga respetuhon kung ano ginman ang mangin outcome sa investigasyon kag desisyon sang PNP Internal Affairs Service nga mo ang nag-usisa sang kaso administratibo ni Panganiban. Damlag pa Action Fred na ariglo ni Patronman Jeric Panganiban ang complainant nga si Alex Oxon matapos wala ini nagpasaka sang kaso kriminal batok sa nasambit kang pulis. Natabo ang insidente sa tung Martes ang gagahon sa ginreklamo ni Alex Oxon si Patronman Jeric Panganiban nga nagpalupok siya sila armas lutang sa tubangan sang simbahan sa Barangay Alhis, Sili Ciudad sang Bacolod. Eric, no, the incident happened dito sa may area sa Station 7. Ang police ka na-assign sa Station 9. Bali may incident dito natabo. But the next morning, nag-settle man sila nga doa. Both parties nag-settle. Affidavit of resistance will be forwarded today. But his administrative case goes on. An internal affairs mag-conduct sang motu proprio investigation. So, but siningon, Colonel, nga ang admin case sang police na to ni itugyan nyo lang sa aton sining internal affairs service? Yes, internal affairs. But iya criminal, nag-settle man both parties. And he was released na. Kaya nag-lapse na mga reglamentary period. Wala mo na-file ang case. Nag-settle sila. So, admin case na lang mga tubangan niya. So, back to work niya yung police na to, Colonel? Every time back to work siya. Waiting na lang siya to answer ang summon siya sa internal affairs. So hopefully, Colonel, nga baga-serve ni again lesson, warning sa atong kapulisan. Yeah, so again, na-remind lang, no, hindi lang magpahikat siya na nadamo ka upra ulang-ul para tama ka. So yun, napag-work mo siya, no, waiting for his summon, answeran niya na. Then hopefully, makipag sa na-rin pa siya na siya masuspend or mapatawan sa penal talagsan lang. Hopefully, hindi na naman. Action Friend, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nagasiling, mga kaaksyon sa di ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sa amang balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Muning da kay imbong Dio Campos ang Maaw kay Utay Benedicto. Tamyaw kuno si Kapitan Marlon Bibing Canilio sa Barangay San Jose Sipalay. Kay Marciano Bugaay ga Monitor Woodstock Subdivision sa Tangob. Taga Tangob da good morning kay John Serna. Palihog happy birthday kuno sa ila ni Nang Sila Sanson kag Milsor Lirasan sa Barangay Suay Himamaylan. Happy birthday sa inyo. Kay Ibon Boucher sang Germany, good morning. Kay John Serna. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santon Placer Basol. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 2-8. Una nga bula resulta, 2 kag 8. Second draw, 19-35. Ikadua nga bula resulta, 19 kag 35. Third draw, 5-2. Ikatatlo nga bula resulta, 5 kag 2. Diri kita, saylo kita, rekta sa loto. Yari na ang Lotto Result. 645 kita ang jackpot 9,022,177. Resulta in any order 27, 30, 21, 19, 20, 10. Resulta sang 645 27, 30, 21, 19, 20 kag adjes. Diri kita 655 ang jackpot 53,073,962. Ari ang resulta in any order 50, 40, 54, 53, 44, 29. Resulta sang 655, 50, 40, 54, 53, 44 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12 na kay Rooney Gordon nya nga pita. Salamat gid kay Nimpa Ibanez ang Tangob. Good morning. Kay Angela Gayondato Castillo, morning. Tamyaya si Maricon Castillo Gloria Moreno sa Libanon. From Banga Tutong 1, Barangay Pilisa. Ariho,
may ipalinton ako sa inyo. Ari ang epektibo kag natural nga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman evacuation apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para nga traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang element Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 20. Kaso sang COVID-19. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Good morning, Action Fred. Liwat nga nagsaka sa double digit ang new COVID-19 cases sa Bacolod City kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Executive Director M. Ang sa Bacolod Emergency Operation Center. Kahapon sila nga daily huddle. Gin-report, Action Fred, ni Dr. Rosalie Jocampo ang pamuno sang contact tracing cluster sang EOC nga mayara sang 18 cases ang Bacolod kahapon nga adlaw. Duwa diri ang repeat test kag 16 sa Action Fred ang fresh cases. Sulo kay ang sa record sa contact tracing cluster. Sa 16 ka fresh cases, Action Fred, ang mayara sang history sa travel sa Manila o kung mayara sang history nga nagparty o kung nag-attend sang reunion. Ginapaabot na niya, Action Fred, ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa Marsyudad matapos ang holiday season bangod sa mga gathering kag pagtipon-tipon. Pero nagpasalamat diri si Ang bangod sa unang nga mga inadlaw sang 2022 wala sang COVID-related death nga na-report sa Bacolod City. Either my history of travel or history of party. Nag-attend sa party, bala. So, amo na, ang mga reunion, mga amo na nga ito, yung mga bagong cases. Nabatian si Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Report halin sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Dale Salazar. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na.
Puwerte, no? Tidi mapunggan gid ang pagtinipon-tipon family reunion. Kabay pa nga hindi na magdugang pa-bakuna na kamo, pa-booster na kamo para dugang nga panagang sa kagaw. Morning da kay Dodge Dalida, gamonitor ko no siya. Si Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, naga-monitor man kay Angela Gayundato. Good morning man kay Elmer Buyet Villamor, ga-monitor sa program Subong kay Morales Quillo Pili Aliesa. Good morning. May man nga pag-monitor upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santon Plus Gold, mga Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season. Gobernador Lacson nagpirma kasugtanan angot sa Maritime Scholarship Program. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Isa ka Memorandum of Agreement kon kasugtanan ang ginapirmahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa John B. Lacson Colleges Foundation kon GBLCF kag mga scholarship grantees sa nga Provincial Government's Maritime Scholarship Program. Kasarin ang pirmahan na ginpatagayon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. May 15 ka mga qualified students ang ginhatagan sang scholarship paagi sa Study Now Pay Later Scheme sa GBLCF sunod sa nga Bacolod nga makakompleto sang ila sa nga academic requirements para sa Bachelor of Science and Maritime Engineering kag Bachelor of Science in Maritime Transportation. Ang Maritime Scholarship ang isa ka tripartite endeavor sa Provincial Government sang Negros Occidental, Maritime Schools kag Manning Company nga nagatuyo agot hatagan sang educational benefits ang mga pigado apang deserving nga mga Negrense students nga nagahandom nga mangin isa ka si Ferrer nasaad sa MOA nga ang probinsya ang mga magabayad sa tuition kag school fees samtang ang Manning Company amo naman ang mag-grant sang employment para sa mga scholars matapos ang tinuig nga shipboard training. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinubia. Mga kaaksyon, salian ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na kay Emilien Soliba, taga Sitio Pacol, Barangay Alhes, Monitor man, si Nirwin Sakmar, nagamonitor sa Block 17 sa Barangay Bata. Taga Bata da, good morning. Ba si Banisa Mayo, gagwa yang ala no. Kay Bing Situhado Moyko, good morning sa Sitio Baman, Barangay Lukutan. Good morning. Kay Art Tandoy sa Hacienda Panggulayan, Central Maao. Kay Andy Saludares watching live.
Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aragay, kasakit kisang tiyan ko. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tumakami ginagaman nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, Standard time, las 5:43. Mabalik ako pagkatapos ini. face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Entre
opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, balik sa presuhan ining anay bilanggo matapos akto nga nagbaligya sang illegal nga droga kagabi sa Purok Malapitan. Barangay Alihis diri sa syudad sang Bacolod. Ang suspecting kilala kay Great Austria, 36 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Pulis Captain Elmer Bonilla, si Austria Action Fred, ang ginakabig nga street level individual kag akto nga nagbaligya sang ginasuspetsohan na Shabu sa isa ka police operatives. Nawadugang pagida diri ni Bonilla sang ginusisa ining si Austria na recover pagid sa iya ining 5 transparent plastic sachet sang suspected Shabu. Ginabulubanta mga 15 gramos ang kabugaton nga may standard drug price nga 102,000 pesos kag nakuha pagid sa iya ining drug paraphernalia. Karon ining si Austria ang nahunong karon sa custodial facility sang police station number 7 kag natalana nga igapasaka ang kaso violation sang section 5, 11 kag 12 sang RA 9165 ukon na pagbaligya, paghupot kag sang illegal nga droga kag subong man ang paghupot sang drug paraphernalia. Samtang sa police station number 2, arestado man ining wanted sang kasuguan matapos konserbihan sang mandamiento de arresto kagabi sa barangay 1 sa siyudad ng Bacolod. Siya ang ginakilala kay Rosal Ibanez, 54 anyos. Nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay sa mga kapulisan sa station number 2, especially ni Police Corporal Jose Santi Polines. Meaning si Ibanez Aksyon Fred ang nakabayular kung ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga rape. Wala sang piyansa para sa iya. Port gikan sa patrol with Aksyon Nani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga banghin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Roland Guarino, gamonitor sa Paglaom Village, boy kagnining Guarino. Taga Paglaom Village na, good morning lang, mayo lang nga pagmonitor. Kay Kuni Laparan, good morning. Kay Junalyn Ninyal Decrepito, good morning. Sa tanan nga daycare worker, sa President Enripa Mandanga Valladolid. Si Elizabeth Gamalari, good morning. Please tamyaw lang kay Job. Nadula na. Kay Job Solitas kag Mark Vincent Malaka, sila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday sa inyo karon nga adlaw. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Kay Christ Keripol Javier Tanatan, morning. Merry Christmas, Happy New Year. Sige. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sa sininga panahon, importante Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan. 57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Muning lang kay Fred Tugap Jr. kag belated happy birthday kahapon kay Piskal Arpil Joy Lainyo Ligaspe. Ginatamyaw ikaw sang MTCC Branch 3 nga mga empleyado. Standby na
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,